Ginhinambit man ni Presidente Bongbong Marcos sa iyang State of the Nation Address o konsona ang kontrobersyal nga Pax Silica Industrial Hub nga ginaplano nga itukod diri sa Pilipinas. Baliskad sa mga ginpanawagan sang iban nga ibasura ang amo nga plano bangod sa malain nga epekto sa palibot, nagpahayag ang presidente nga magadala ina sang trabaho para sa mga Pilipino. Ang US-led 23-member Pax Silica Initiative amo ang mag-establisar sang Pax Silica Industrial Hub. Iniisa ka AI-driven manufacturing kag logistics center sa Luzon Economic Corridor. Talalo pang doon nga wala sang may nagpalakpak o kung nag-react sang ginhambal ina ni Marcos sa iya zona kahapon. Nibaluan nga madamo ang nagapakamalaot sa amo nga plano bangod sang potensyal nga malaing nga epekto sa palibot, ilabi na sa tubig, amo man ang mataas nga demand sini sa enerhiya. The Pax Silica Industrial Hub will create an ecosystem that will have AI at its core. It will bring quality jobs to our people, accelerate our industrial competitiveness, and revitalize our economy. As a strategic component of the Luzon Economic Corridor, the hub will be an advanced manufacturing and logistics center in the global AI and technology value chain.